Balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning dra kay Ray Baryoga. Good morning kay Erla Vega. Sol Lama Barnatsa. Greet naman ang family niya dira sa Barangay Handumanan. Kay Shirley Tad-i, no? Leisure Itad. Good morning. Hello sa iya ihada kay Cheryl Hemino Dumalaog from New York. Grabe sa New York. Kay Marvin Paklibar, watching from Barangay Talakdan, Kawayan. Greet naman ang pamilya Paklibar sa Barangay Talakdan. Dali lang gida. Sakay Peter Tim Jr. Good morning man. Kay Miss Jinky Dialagdon dira sa may Phoenix, Arizona. Oy, karon nga adlaw na ang game 6 ha. Pwerte naman ni ang aton nga cheer karon para sa aton nga mga teams, no? Sakay Motoy Bibi. Ihada ko Carol Montoya, ginapatamyaw niya lang si Enting Bivoso sang Fortune Town. Permigid nga monitor si Enting. Yes. Good morning kay Miss Carol. I thank you. Gali siya ni nagatag sang earrings nga suksok ko sa buong Action Boy. Ano na siya? Ano na siya? Earrings. Daw sa ati-atihan mo na, hindi? Ginatag na pala ni Miss Carol. So cute. Hindi na sa ati-atihan nga. Daw match inspired lang sa ati-atihan. Daw ka match gid sa imo nga bayo. That's why ginsukso ko siya para hindi siya mayo kitaon kid. Ginsukso mo sa para para hindi kita. Lang balahaw. Hindi ko gusto nga duga lupok gid. Naka-style lang. Style. Kay Bia Jonathan, good morning kuno kay Mami Ems. Nakabaligya ni sa guro puding kay Mami Ems ay. Ginag-greet niya na daan kung sino ang Action Boy, sino Ano, yung mabaligyaan. Ay, kagapon, nalipat ko mag-order para sa imo. Teka, orderan ta ka. Ano ganito? Binangkal Nations. Binangkal Nations. Order da. Karan ay message ta Order siya. da. Order ta. Pretty Mahilom, maing agaman, Michelle Sayo Gimeroy. Family Sayo sa Talisay, Myla Dequito, kay Jeril Lariosa Embang. Tamyaw niya si Badudoy, nga baligya sa Libertad, kay si Untoy, nga mga mapisan, nga mga kabataan. Si Untoy, gabaligya sang Paitan. Kay kagbatuan guro why? Arkin Jacob Grapa. Kompleto da si mo? Sina? Arkin. Si Arkin. Amagin. Amagin. Grapa Amagin. Good morning from Dini Umiles, Kawayan. Mary Joy Camero, maing agaman. Kag kay Shakil Tarak Muhammad. Good morning tamyaw lang tanan nga taga Hacienda Buena Esperanza, Cadiz City. Ang gatamyaw Nonoy nga apo ni Sidad sang una. Sa subong nga apo ni Sidad. Kasab. una. Ay, sige Sige. Di ka to? Di na kay Jessie Jack. Jessie Jack. Jessie Jack, good morning man sa imo. Kay Miss Ginoy si Sir. Good morning. Zel Gray, good morning. Tamyaw ko lang. Mama niya Astrid. Alilane Vargas Mendoza. Kag Tatay Paul sa Housing Action Boy. Okay. Si Astrid kag si Pulding. Wala ko na iya. Kilala mo. Yes, mga amigo ko na kag mga amiga. Very good. Sige, good morning lang da sa ila. Kay Henry, kaya ko to. Kaya mo yan. Sige, Henry Duran, Roquero. Good morning sa imo. Shout out lang sa family Roquero sa may La Carlota. Salamat. Sige. Okay. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal.
Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, wala pa sa may na-record ang Department of Interior and Local Government Region 6 sang mga politiko nga nagalapas sa COVID-19 protocols paagi sa pagpatigayon sa pagsapol kaupod ang grupo kag mga taga-suporta. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahag ni Attorney Cedric Haranilla sang DILG Region 6 nga sa karon illegal nga pabulang kag sinadya sa balay ang namonitor nga mga paglapas sa mass gathering. Sa piyok, sinigid na pilar ni Haranilla sa mga politiko nga kung hindi malikawan, i-obserba lamang ang minimum health protocol agad na siguro nga hindi mabutang sa risgo ang kabuhi. So advice lang namon sa mga politiko naton or those would want to run for next year's election, they have to observe man sang guidelines ng ATF, no? And they could resort man to other means of campaigning, no? Yes. They could consult the COMELEC pananong mga nami nga mga pamagi nga magkampanya. Si Attorney Cedric Haranilla sang DILG Region 6. Dismayado si Governor Bong Lacson sa kadamuon sang unang nga batch sang AstraZeneca vaccines nga nagabot sa Negros Occidental nga kabahin sang 100,000 ka doses na ginbakal sang probinsya. Suno kay Lacson, tuman kadutay ang nagabot sang Hulyo 19, bangod ini ang naglabot lamang sa 2,900 ka doses. Apan nagapati ang gobernador nga posible nag-eksperyensya sang kakulang sang supply ang pungsod nga nagaproduce sini bangod ginapangatubang man nga problema sa COVID-19. Ang 2,900 ka doses sang AstraZeneca vaccine sa ibakuna sa 1,450 ka mga vaccinees nga nalakip sa A4 priority group. Enero 2021 nagpirmahanay sang kasugtanan ng AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated, gobyerno probensyal kag Department of Health angot sa pagbakal sang 100,000 ka doses sang coronavirus disease 2019 ug COVID-19 vaccines. Apang una nga nakabato ng Negros Occidental sang 1,600 doses sang Sinovac vaccines bilang donasyon sa gobyerno sang China sang Marso 10, 2021. Yes, but very little lang. We ordered for 100,000 doses. I think less than 1,000 doses will be our share, no, from the AstraZeneca that we ordered. I think they also have their problems, especially in the country of origin. You know, they have their issues also with COVID. Kabahin sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Samtang gitpahayag naman ni Executive Assistant Ernesto Pineda, pamuno sa extraction team sa siyudad sa Bacolod nga may pila ka mga nagpositibo sa COVID-19 ang nagapangabay sang home quarantine apang wala ginapaboran sang Bacolod Emergency Operations Center. Inay kamangdanan suno kay Pineda nga dapat gid nga kuhaon ang mga nagapositibo sa ilabalay kag idulong sa mga isolation facilities. Suno kay Pineda, ang barangay amo ang nagarekomendar sa EOC sa tion nga may home quarantine nga pangabay. Samtang si Bacolod City Health Officer Dr. Edwin Miraflor amo ang naga-approve sini. Gipatag ni Pineda, ang wala pag-approve sang home quarantine ang bangod wala na lambot ang omnibus guidelines kag criteria nga gintalana sang EOC. Gin-ehemplo ni Pineda nga wala ginaaprubahan ang pangabay ko ng mga pasyente ang hindi bedridden o kung pwede pa makalakat kaya ginausisa man ang balay sang pasyente sa tuyo hindi maglapta ang virus. Suno kay Pineda, ang Hulyo 19 nga line list sa karon amo ang ginatutukan sang extraction team. Ang nag-request for home isolation nga wag hindi disapprove. So ibong adlaw due tayo naman gid pina-workout na to sang barangay para for extraction. Oh, may nagapa-disapprove man gali so yung mga request. Oo, damo. Kung hindi siya magsulod sa omnibus guidelines, disapprove din na siya. Galing na aspirar pa sila balaw. Si Executive Assistant Ernesto Pineda. Ginpahayag sa Department of Tourism Region 6 nga 12 sa empleyado sa regional office na nagpositibo sa COVID-19. Sa public advisory, ginapahayag sa DOT-6 nga apisar sa tuman kahugot nga protective measures sa ila opisina ginkasubo nilang ipahibalo sa publiko nga nagpositibo sa COVID-19 ang 12 ka mga empleyado. Sunod sa DOT-6, gina-isolate ng 12 ka mga personnel ang mga nagpositibo sa COVID-19 ang asymptomatic, ang iban may mild nga sintomas. Sa karon sirado ang DOT-6 office para magapadaan ng transaksyon pagi sa email address nga na-post sa Facebook page sa DOT-6. Nagpangay naman sa pasaylo kag paghangop sa publiko ang departamento. Naglambot na sa 78,333 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 453 kahapon. Nadugangan ang Aklan sang 143, ginasundan sang Iloilo City 83, Antique may 58,
Probinsya sa Iloilo mga 43, Negros Occidental 42, Siyudad San Bacolod 38, kag Guimaras 11. Samtang 384 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 65,320 kag 5 ang bagong napatay nga nagdangat na sa 1,788 ang death toll. Ang Western Visayas may 11,204 ka aktibo nga kaso. Gin-dismiss ang Court of Appeals ang kaso administratibo angod sa hindi mapathag nga manggad nga wang gingamit sa Office of the Ombudsman batok kay Anay Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sa tuig 2017. Sa 24 kapahinang nga desisyon niya ginpatigayon sa Hunyo 11, 2021, ginbasura sa 19th Division sa CA ang kaso batok kay Mabilog angod sa ginalegar paglapas layi angod sa filing sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Base sa desisyon, si Mabilog ang wala nakakuha sa hindi mapathag nga manggad kag hindi mangin liable sa pagbinutig sa gulpi nga pagsaka sa iyang net worth bago na ibaluan nga iya inis ang iya asawa nga top corporate officer sa Canada. Mas istrikto nga quarantine status ginpaandam ni Presidente Duterte. Samtang 1,000 ka pesos nga allowance para sa teaching kag non-teaching personnel sang SUCs ginaduso. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Good morning dira kay Jean Oiseser. Hello kuno sa Energy Fans Club. Kay Maria Luisa Luing Melos. Luing, good morning dira sa imo. Sa akon paryente dira sa kay Helen Nervous sa may Kaliling Kawayan. Makapakaliling ani kadto katuwa kay papreparahan ta ka limango. Kay sino? Kay Helen Nervous. Yun, mga daan Action Boy. Adto kay papreparahan ta ka limango. One day pa lang ya ahead ya mga- mahambal na ko sa imo Oo, mga na. to ko to. Na, Para correct. may Pabantayan ta ka. alimango. Aha. Antonieta Baha, good morning man. Kay Jobren Moniz Ordinario. Hello sa pamilya niya sa Himawaylan, sa Ordinario kag Moniz family. Slasher Sumugat, Angel Grace Panhilason.
Kanami isang bayo mo, Doors. Thank you. Kanami man siyang bayo mo subo. Baw nakita mo man siya? Kitao di sa kakon nga gamay nga CCTV. Charing. Happy birthday, anay, kay sa isa pagin namon ka grupo pagin ni Ma'am Luing Melos. Si Helen Alvarez Dumalaos. Happy birthday. I don't know, sumunguro ato pa ni siya sa Singapore si Helen, no? Helen Alvarez Dumalaos. Mayet Espeso Abkilan. Sige. Dina Magbato Malabago. Watching live sa Locotan, Cabancalan City. Pa-shoutout sa mama niya, kapamati gid perme. Si mama niya Nora. Honor? Hindi man si Nora lang guro. Malabago no? Magbato. Sige, go. Kay, dali lang. Dito ka na, Nora? Oo. Si Jerel Lariosa Imbang. Yes. Good morning sa imo. Tamyaw niya lang kuno si Untoy, nga gabaligya sa Libertad, kag si Badudoy, nga may mapisan nga mga bata. Okay, good morning sa inyo. Mitch Calderon, pa-shout out sa taga-barangay Galicia, Ilog Negros Occidental. Kay Kapitan Judith Ablao, Connection Boy. From Mitch Calderon. Good morning. Kay Carlos Jr. o kon JR sa Bordo. Good morning man. Nelson Silviderio Mangilan Jr. Good morning. Tamyo niya lang Tatay Nelson Mangilan sa Barangay Manghanoy, La Castellana. Good morning. Uy, sa tanang taga Banwas ng La Castellana. Yes. Mabugnaw nga aga sa inyo. Correct. Kay Bebe Tolentino, good morning dira sa may Tangub. Kay Ami Rivera, good morning man. Lito Dayap, Eddie Laus, Pudkina na Isabel, good morning. Ma'am Van and Doc Mayo, good morning. Yes, good morning. While eating dinner, happy listening lang da sa inyo. Si Kagawad Glenn Burgos, Araman, Galantaw. Good morning, Kagawad. Kag si Teresa Linaha Kayaw. Yes, mayong aga sa inyo. Pilton Lipura, good morning. Greet niya lang sila ni Sharon, Lolet, Mary Grace, Annalyn, Boboy. Naga-monitor sila sa Pasay City. Yes. Kay Kagawad Reggie Obando dira sa Barangay Poblacion, Bago City is also watching. Yes. Kag si Migo ko Rumel Gallo. Yes. Good good luck. morning. Good luck sa Milwaukee Bucks. Yes. Queenie Buenavista, dira sa may DC2, Barangay Alijes. Didi Alojamiento, good morning man. Kumparing Bia Jonathan, good morning. Yes, padayon sa pagserbisyo. Yes. Ay kabongga niya sa iyang font, wow. Ang Kay sino? Erich Luxin. Ay ho, ano? Try ko basaho na. Good morning, Tita Dorel and Tito Boy. Watching live, ano naman, Bantay, Kabankalan, pag-greet lang, gali, family Luxin. Ano kabongga sa iyang font yan, no? Do agi ko ba? Ba? Do penmanship ko. Oo, bongga. Kay Wensky Lim Morales, dira kay Abi, kay Natnat, kag kay August, good morning. Ano na? Alfredo Tanique, sa kay Lito Palermo Olvido, kay sa tanan nga miyembro sa CWS Bacolod Negros Chapter. Ano mo ganit? Construction Workers. I don't know sa S Society, nalipat ko. Maria Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Rosaleo de los Reyes, maayong aga, watching live, Kilantang Hoxon from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Banwasang Binalbagan, maayong aga. Lemar Gallardo, Raffle Tribaco Sango Jr., dahil sa may Florida. Yes. USA, ni siguro, of course. Sa Florida, Miles man. Martir, good morning man. Angel Grace Panilason. Aksyon Doors, bunga sang aritos mo. Ano? Ano? Basta naman ko siya kung anong bunga sang aritos ko. Ano man naman Ray Marquez Tares, good morning. Sa kay Juan Laschere, may aga dira Johnny. Yes. Good morning dira sa kay Johnny Lastiere. John Lastiere, no? Si Christine Action Boy, Minyes Villalobos, ari man ni siya. So may pandanon DSB, matugnaw man to sa buong Action Boy. Diri kay sa aton tugnaw dito pa sa nababaw. Nga area. Na? Kay Kagawad Mila Alit, good morning man. Do ka namin ito Black Boy magsaka sa DSB mga alas 6 pa sa aga or alas 5 tapos may inom ka hot choco, no? Ay na. Or hot coffee. Saka kitiya para mga pila. May ara nang kasaka ito para mga pay, bro.
Solidarity, Action Boy, ang S ang construction Sabi ko workers. society. Good Sige. morning sa inyo. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Philippine Standard Time, last na 7:31 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte sa posibilidad nga liwat magapatuman ang gobyerno sa istrikto nga patakaran agud nga malikawan ang pamahog sang Delta variant sang COVID-19. Ginhimo sang Presidente ang pahayag matapos ginkumpirmar sang Department of Health nga may local cases sang Delta variant sa pungsod. Sunod sa Presidente, makaalarma ang report sang DOH kag kinahanglan nga magpangaman ang gobyerno. Sa labing ulihing records ng DOH, 35 ka Delta variant ang na-record sa Pilipinas kag 11 diri ang local cases. Ginpahayag sang vaccine expert nga si Dr. Jean Solante nga hindi kinahanglan nga makapabag-o sa handom sa gobyerno nga herd immunity ang na-record nga local cases ang mas makalalaton nga Delta variant sang coronavirus sa Pilipinas. Suno kay Solante, hindi dako nga factor ang presensya sang Delta variant ka nagapabilin nga target sang gobyerno ang mga mabakunahan ng 70% sang populasyon sa katapusan sang tuig, labi na ang yara sa high risk. Ang Pilipinas may ginabulubanta 109 milyones ang populasyon. Ginkumpirmar sang Department of Health nga liwat nagpositibo sa Delta variant ang 8 kauna na detect nga positibo diri pagkatapos ng retesting. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga kaso nagapabilin nga asymptomatic. Sa 8, 4 ang na-detect sa Cagayan de Oro, tag-isa sa Manila kag Misamis Oriental, kag 2 ang returning overseas Filipinos. Una ginahinggan niyo sa DOH ang publiko nga padayon magsunod sa health protocol batok sa COVID-19 kag ginpasiguro nga nagapabilin nga epektibo ang available nga mabakuna batok sa mga variants ng virus. Samtang ginmando sa Department of Interior and Local Government sa local government units nga papaskugon ang contact tracing efforts kag ipasiguro ang transparency sa pag-report sa variant cases. Ginaduso sa karon ang 1,000 ka pesos nga allowance sa kada bulan para sa mga teaching kag non-teaching personnel sa state universities and colleges akon ni SUCs tungod sa flexible learning scheme bago sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Dr. Tirso Ronquillo, presidente sa Philippine Association of State Universities and Colleges, tama kakulang ang 300 pesos para sa flexible learning scheme, labi na sa pagbakal sa mobile data. Dugang pa ni Ronquillo, nagapadayon sa trabaho sa balay ang mga non-teaching personnel nga kabahin sa non-skeletal workforce subong nga may health crisis. Sa duga naton nga mga balita nasyonal, sa trademark ni Vice President Lenny Robredo bilang maatipanon nga
nanay kag leader. Ginsugda na sa mga taga-suporta ni Vice President Leni ang simanal nga feeding programs para sa mga komunidad sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Ginsugdan sang Team Leni Robredo nga grupo sa mga supporters sang Vice President ang palugaw sa Hunyo 19 para ipalambot ang pagatipan ni Robredo sa mga sa mga pumuluyo sa Western Visayas. Nag-ululupod ang mga taga-suporta ni Robredo sa Iloilo, Guimaras kag Negros Occidental para mag-organisa sang lapnagon nga feeding program sa nagkalain-lain nga komunidad sa ila probinsya. Suno kay David Santos, volunteer coordinator sang Team Leni Robredo, samtang tinutuyo sa programa nga ini nga pasakaw ng awareness sa mga pumuluyo kay Vice President Leni, gusto man nila nga makabulig sa mga Pilipino nga nagakinanglan sa pag-atipan sa panahon sang kapigaduhon kag pandemya. Inspirasyon man sa mga volunteers sang grupo ang tampad ni serbisyo kag pagbulig nga napakita ni Robredo paagi sa mga programa sang iya sini nga talatapan. Ukon ang Team Leni Robredo ginalakipan sa mga individual kag taga-suporta halin sa nagkalain-lain nga sektor pareho sang urban poor groups, women's groups pati naman sa mga biker groups. Magluwas sa feeding programs, plano man sang Team Leni Robredo nga palapnagon pa ini kag maghatag sang mga livelihood training kag educational programs para sa mga komunidad nga ila sini ginakadtuan. Nagpaandam si Senadora Risa Ontiveros sa posibilidad nga mag-intra ang gobyerno sa China sa tuig 2022 nga eleksyon pagi sa ginalagar cyber espionage campaign batok sa Pilipinas. Suno kay Ontiveros, hindi na siya makibot kung mag-intra ang China tungod klaro nga himuon nila ang tanan agud makuha ang mga baybayon kag teritoryo sa West Philippine Sea kag kalakip na diri ang pag-appoint sa leader nga hindi magkontra sa ilang mando. Nagwa ang pandam ni Ontiveros matapos magpagwa sang report ang cybersecurity company nga Kaspersky angod sa rare kag wide-scale advanced persistent threat sa mga Chinese actors sa ginalagar nagakuha sa geopolitical kag economic intelligence sa Asia kag Africa. Nasaad man sa report nga 1,400 ka mayusa sa Pilipinas ang nabiktima sa spear phishing emails nga nagaunod sa content nga malisyoso. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, Dira kay Che Zamora, good morning dira sa imo. Kag by the way, happy birthday gali no sa amon anay nga boss sa Parole and Probation Office bala, Regional Director Charito Zamora. Na Ma'am Cha, happy birthday! Happy birthday! Karon nga daw, July 21, no? Kag basi malipat ko boss, ma-advance happy birthday na lang ko daan sa isa ka very good friend manakon, si Elaine Lagumbay, no?
advance happy birthday. Kung madumduman, buwas, tamyaw naman eh. Of course. Basta malipat, kundi at least naka-advance na ako, di ba? Yes. Manigurado lang. At least hindi siya magsunggod. Correct. Kasi padala niya kasanga. Kasi padalaan niya pa ko sa patutin. Patutin. Spaghetti lang yung tanin mo ay. Ako na nagambal patutin. Patutin. Kaya deep inside, patutin. Ganyan ang gusto mo. Yes, nadala mo lang, naluto ni mama mo bula? Ha? Naluto ni mama mo bula? Caldereta? Yes. Caldereta ni Nini. Nag-request pa. Christina Maider. Good morning, man. Rochelle Fulgencio Susana. Kay Abrinica, Wendell Abrinica. Good morning sa imo, amigo. Wendell Abrinica. Ano ni sila ni Aljor? Aljor Abrinica. Hindi manggaway magura, no? Away manggura. Kasi ito padbalay. Ito padbalay. Nagperiod ang apelido niya. Ito para naman tabalay, preyuson ang apelido. Migo ta Phil Alonso Guy, dira sa Tokyo, Japan. Gagay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning, Mandira sa Tokyo, Japan. Si Manidoy mo, Michael June Season is also with us watching. May ginapag-greet siya gani Action Boy. I-greet na da. Kaya karon isikwaya ka na ngayada. Good morning, kuno happy listening kay Aljun diri sa Purok Brotherhood Barangay Sumag. Later, i-greet siya on air. Kasi on air siya, blaga pa man. Correct. Okay, sige. Good morning. Dira sa kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Sino pa? Si di nga tagagina. Si Si Andy Saludares. Salamat na tamyaw. Good morning sa imo sa Burke Riders Kuno Club. Good morning dra sa may Pontevedra. Juvie Monares, Abrenica Windil. Monitor lang kami sa Purok Pedring, Barangay Estefania, Bacolod City. Action Boy kag Action Dorel. Okay, salamat. Andy Saludares, sige. Lolit Atos de Gallo, good morning. Kay Donna Rebatado Gallo, good morning man, Action Boy. Tamyo ko lang si Mama Jenny Lee kag Papa Nonoy. Always ka pamati from Barangay Pandanon, DSB. Sige, good morning sa inyo, dra. Kay Richard Diet Pacheco, ara na? wala pa di sa ako nagsulod. Go na sa Tamyo. Richard Diet Pacheco, dira sa may Don Jorge Araneta. Barangay Don Jorge Araneta, mga batch 94 ni sila mo. Sa Ramon Torres National High School. Maaw Sugar Central Extension. MSC Extension. No? Good morning, liwat dira sa kay Melissa Montinola, sa kay Melinda dira, sa kay Ani, kag kay Jerry, kag kay Erwin. Good morning dira sa inyo sa Barangay Sagasa. Sagasa, Baga City. The most memorable place for Aksyon Dorel, Cabatu. Yes, and I don't want to remember it again and again. Hindi siya memorable, Glenn. Yes. Hindi siya memorable. It's worstable. Worstable. Nathan Borromeo. Charot. Good morning dira sa imo sa tanan kuno nga taga Barangay Panakyaw. From Sir Nathan. Good morning sa tanan niya taga Barangay Panakyaw. Master ni siya in education. Si amigo ko ABC President Ed Pregua dira sa may Isabela. Good morning man. Kag kay Leo Talaban sa Manghanoy, Barangay Manghanoy, yes, good La Castellana. Yes, kag kay Mayor Maymay dira. Good morning, Mayor May, good morning. Yes, so dugay na wala tayo, dugay na wala kami wala kakitaan ni Mayor May. Kadto para kitaay ka mo. Kalayo man bala. Sige, kada reklamo nga wala ka mo kakitaay. Kadto para kakitaay ka mo. Diba? Yes, correct. Very hapos nga problema. Kalay. Libag dyan. Oy, si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ara siya? Yes. Watching. Sino to? Ano tong napulpugan ito? May naano lang gura. May natandugan lang ang aton ng mga diwindid. Kaya nga, kung pagid nga sister bala, malipat man ko, pero hindi ko na guro malipat Hindi ko birthday malipat, niya man buwas mo. Oo. Birthday niya man buwas. So, advance happy birthday kay Lourdes Duran. Advance happy birthday. Dumdumon ko ginasa, hindi ko na malipat, kaya maamot pa ko mo. Kalay.
Amo ginaya kay umag-utod na ano ka man mo. Siyempre. Magani nga hindi ka malipat. Kaya kung malipat ka, sukton ka man gyapon, tiyan mo na nga hindi Wala din ka na lang malipat. nakalipat. Sige. Gracia Hareta, still watching sa ano. Si Toto, Dalmata, mayang adlaw Aksyon Radio, pero may kami gapamati from San Pablo, Laguna, Congressman. Ay, Sunny Lago, Blue Blade Game Farm. Ay, good oo. morning. Dara sa Kilala ni inyo. si Congressman Sunny sa Kwan sa Bulang. Blue Blade Game Blue Blade Farm. Game Farm. Kasi yan na, di man. Kasi, iyan na. Ayan Ini guro si Toto Dalmata, feeling ko Kwan ni siya guro ng handler guro ni. Handler. Sige, good morning. Chicken handler. Chicken handler. Sabat sa chicken handler. Kala, isang chicken handler. Wado ka chicken lang. Kailangan mo gin mga wala inalungkong sa bulang lang. Charot lang, syempre. Chicken handler. Ano Adelfa Ortega Lozada, kakay F. Smart Tadeo Salcedo, tamayon niyang ayabayaw sa San Juan, Pontevedra. Happy birthday sa bayaw ni F. Smart Tadeo Salcedo. Di wala yung galing mabutang kung sinong yabayaw. Basta bayaw niya. Basta Kabalo bayaw na lang niya. bayaw niya nga birthday. Ang ginatamyaw siya ni F. Smart Tadeo Salcedo. Si Migota Ricky Malala sa opisina dira ni Kong Greg Bala. Ay, good morning. Good morning. Say mo na, Ricky sir. Malala. Amo na siyang go-to man ni kung mga project bala. And muna siya si Migota Ricky Malala. Good morning dira sa imo. Toto Balolot. Muna si Toto Balolot kay nang sa kwan, nang sa Andi lay mo to si Toto Dalmata ya. Nice man to ya. Si Toto Balolot. Ano nga mga kano? Si Untoy sa kapihan. Si Kwan lang, migot nga, wala mo gyapon ginkantuan nga kapila ka na magpasalig bla. Si Rochelle Evangelista. Ara siya? Why sa Wala ko gani, di siya doon nakita. takana sa guro nga Aba, sa pasalig mo sinagsunggod blaw. siya, Aksyon boy. Oo, kaya niya do, pasalig lang ni man. Pasalig mo naman, sa ilo naman pa. Nga, pitan, nga, dugay-dugay lang mahapit, sa subong daw, wala magyapong kahapit. Kaya, hindi ka lang butang gasolina. Hindi, kung maghapit pa nang hindi nakalambot, magpuli. Oo, so, daso na lang. Sakto lang sa kwan mo. Sa station, hasta Saktuan sa... lang sa station, kag sa balay. So, kung mag-swing ka pa to, maubusan. laban kikidulog sa may Lisares. Kaga, kabudlay magtulod. Hindi na pwede. Kalain. Hindi na pwede matulod. Ha? Kung mawada, hindi na pwede matulod. Hindi pwede matulod. Hindi. Ang mas lakyan mo muna, hindi na siya matulod. Abi ko matulod, naka-neutral. Hindi na siya matulod kung muna yung slakyan mo. Standby na ha, kay Asenath Emancino. Good morning, Mandira. Happy birthday ko na ho. Happy mo charot lang na. Happy lang gali. Basta ang cake birthday, but silingo. Charot. Kasi birthday ni Kwan, Junior Barredo. Oo. Standby na sa dugang natin ng mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Kag sa detalye, Balita International, ginabahang dako nga bakin sa Henan Province sa China matapos nag-awas ang tubig sa Suba. Nag-awas ang Suba bangod ako nagtubig sa Suba bangod sa pila ka adlaw nga wala sang untat nga pag-ulan. Naglabot sa tubtob tagahawak ang katason sang tubig sa madamo nga dalanon sa lugar kag madamo nga pasahero sang subway ang na-stranded. Sa karon wala pa sang may na-report nga may mga nagkalamatay sa lugar bangod sa nasambit nga pagbaha. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, nagsaka ang rankings ng Pilipinas sa mobile kag fixed broadband internet speeds. Sunod sa report ng global speed monitoring firm nga Ookla Speed Test, nagsaka sa ika-75 ang Pilipinas halin sa ika-77 sa tong Mayo sa 137 kapungsod nga kalakip sa listahan. Ginapakita sa datos ng Ookla nga nag-average ang mobile internet download speed sa Pilipinas sa 32.84 megabits per second. Nagsaka ini sang 0.86 salin sa na-record sa Mayo nga 31.98 Mbps. Nag-ayo man ang mobile upload speed sa 8.92 Mbps salin sa 8.74 Mbps sang Mayo. Sa fixed broadband, ika-62 salin sa ika-65 ang Pilipinas sa 181 ka mga nasyon. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 50 pesos and 60 centavos. Singapore dollar, 37 pesos kag 3 centavos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 50 centimos.
Ang sa ato naman nga balita, entertainment, pati gayon sa Pungsod Israel, ang 70th edition sa Miss Universe. Ginanunsyo sa Miss Universe Organization sila social media page nga napili nila ang Eilat, isa ka port city sa Southern Israel nga pati gayunan sang prestiyoso nga pageant sa bulan sang Desyembre. Ginpakita sa video announcement ang mga nakaligad ng Miss Universe winners. Kalakip na si Sandayo Margie Moran nga nagdaog sa itong 1973, Pia Wurtzbach sa itong 2015, kag Catriona Gray sa itong 2018. Sa kabilugan, may aras ang 4 ka Miss Universe winners ang pungsod. Kalakip na si Gloria Diaz sa itong 1969. Balita sa sports, gin-postpone sa Philippine Basketball Association ang duha ka hampang nga gintalana karon nga adlaw Miyerkules tungod 4 ka humalampang gina-require sa confirmatory COVID-19 test. Sa anunsyo, apektado sa postponement ang hampang sang Terrafirma Jeep Alaska Aces kag TNT Tropang Giga Magnolia Hotshots pamansang manok para sa kinahanglan ng sundon nga health and safety protocol sang liga. Sa statement gibahag sang PBA nga 4 ka players sang TNT Tropang Giga ang ginbalik ang test nga either positive o kung kinahanglan ipaidalom sa confirmatory test sa dalom sa ginaprubahan nga league protocol sang gobyerno. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy, happy Wednesday! Good luck Happy karon Wednesday. sa ano ni gani sa Game 6. Game 6 sa Suns and Bucks. Last Good luck. Luebes ang aga. Good luck! Especially sa tanang nga nagpusta. Good luck! Kabay pa nga hindi ka mamag uwing luhaan. Kay Migot Juan Bol Gallo, good luck. Good Kay luck. Romel Gallo, good luck. Kay Jury Padayhag, good luck. Kay Sige na. Kay Kagawad Noel Ibuon, good luck. Good luck. Ay, si Maninoy na. Maninoy mo, good luck. Maninoy. Good luck, Maninoy. Sige, so diri kita sa atong balita, special action boy. Ari ba lang mga common nga hiligay nun idioms na. Usually ka kabatian tagi ni action boy, of course. Na syempre mga Ilonggo, mga Bacolod nun. So, ari una. Kadton mo gid siko mo. Okay. Ining kadton mo gid siko mo, action boy. Arab lang sa uli, for example, hindi ka na sa iya. Hindi ka na boto sa iya kasi sa uli kadton mong siko. May nulsol ka bale. Do ka mo na. Kung kita ka ng taon kagat sa siko ya. Hindi mo na malabot galing. Kita ko na yan. Atod ka? May abilidad na yan nga mo na. Malabot ng siko. Oo. Dili ka budlay. Kakaso ng iyang pustiso kagat din. Tod ka. Okay na. Nagpustanay sila. Yan, pustanay. Tapos hindi mo sa makagat pong siko ko. Nagpustanay isa. Pagpustanay. So, ano gusto niya? Pustanay. Pustanay sila. Kaya hindi magpati isa nga makagat sa siko yan mo. Pagpustanay, kung ako yung pustiso yung kagat. Kasabad. Perte ka talent. In fairness, do ka, very, nag-distraction boy nga talent. Pinasahi. Very, saya. Pinasahi kang expensive. Kalay. So, next action boy, Ario, hasta magturong kalimutaw mo. Ini naman siya, action boy, used to describe a situation like, ara, ubusa sa magturong kalimutaw mo. Kadok-dalok si mo na, di ba? Kalahin ko no? Kalahin ko rin kakaon ka bala. Tapos, no, hindi ka mangatag. Danyara ubusa. Hasta magturong ang kalimutaw mo. Nagdayunan, be? Ala ka nagagawa. Lain la. Ito yung kasi siya ito nagambal. Kalahin ko rin nga sobrang kakaon. Nagturong kalimutaw. Ay, na naman. Wala pa ko may nakita so far nga taman niya kakaon. Nagturong ang niya kalimutaw. Titila mo yan, be? Hindi ko wala ko kakaong galing damo, action boy. Kaya nga to niya calories. Calories! Sa mo na, why gat turong kalimutaw. So, next action boy, hasta magputi ang uwak. Ariya doon ka-imposible nga mga... Sana kung bayan sa imutang, magputi lang uwak. Kaya mag-itom ang, pag-itim ng tagak bala, nung tagak na yun lang... Tagak? Hindi lang sa, kuan bala, sa talamnan, ablang ang mga, ganina, nang lagbatil bala. Tulabong. Tulabong. Hindi na puti na. Oo. Muna siya.
Okay. So, next action boy, lapit sa luwag. Lapit sa luwag. Balo ka nakasulod na siya sa government, kilapit na siya sa luwag. May luwag. Lapit sa luwag. No, pero gidi action boy. Ba't silingon daw, dapat silingon, lapit ka daw. Doka, siya, lapit sa luwag. May may connection na nakaaman na. Kung saan kaya kung lapit ka lang sa kaldero, hindi ka pwede. Hindi ka dapat luwagin. Luwagin, lapit ka sa luwag. Dason kung daw hindi ka matiga ba kadum do ka mga ang luwag kuno kung pakdol sa ulo mo gihimo ka mo. Niya mo na sa ulan. Pakdulon ka kuno sa luwag gihimo ka mo. Anong kamo? Amo. Amo. Gihimo ka amo. May mo ka amo. Amot na po mo na sa una. Pakdulon ka kuno sa luwag. Ang mamangkot na nga gin pakdol ka sa luwag. Wala na muna naabtan, action boy, ng mga term. Ari po yung action boy, mapuno ang gantangan. Mapuno rin gantangan ko, kakasgin ang tanan nga, nyo, na... Yan, mapuno nga yung gantangan ko, tikiluhan naman Pwerte ka pilosopo. Puno rin gantangan ko. Basi malayas, ikaw mo dire. But silingan mo, ubos ang pasensya. Ubos ang pasensya. So, ama na siya. To lose patience. Next action boy, nagkulob ang paya. Okay. Hinali magkulob ang paya, nulsol ka gid. Sumong kaya pa. Tuwa mo na, hindi siya pagkontra-kontra ha, kay hinali magkulob ang kaya. Kulob ang kaya. Magkulob ang paya, hinulsulan mo gid. Hindi mo na sa magkulob kung ay sa kaya mo. Correct. Kalain. So, wala siya. Doka change isang fate bala action boy. Maglain naman ang sitwasyon. Magsuli. Maglain ang sitwasyon. Perfect. So, next action boy, namubod pato. Pamilya ka oo. Mag-inom bla. Oo, mag-inom. Tapos nagasuka. Namubod siya pato. Gabi. Ang upod, si action boy, gabi namubod pato. Uy, kagabi na. Busog naman itong mga pato. Gabi ay. So, next. Kami pa. Oo. Ari ang next action boy. Naglinangka ka naman. Naglinangka. Jackfruit tao. Ambot ka niya. Hindi tanan niya nga mga daw, amo na nga mga bagay. Do mga prutas yan, may langka, may paho, nagpinaho ka naman. Kalain ka. Buta nga langka, ginang Tiniraman paho, may magpinaho, paho ka naman. Manggo. Nagpinaho ka naman. Mango naman na ya, imo na ya. Hindi lang mango, mag-spell ka, M-A-N-G-O. Mango, di ba sa aton? Pero hindi wala kung nalat na nga bangda naman ang langka, ya kung daw galinang ka sa man, Para sabi yung estudyante, magambal nga nung bulok ka pa sir sa mo, naglinangka ka naman. Nilangka ka naman. Ay, kalay. Hindi na ginabukado. Hindi nagbinabayabas. Ang bayabas sa ilok na yan. Ni binatuday kinabayabas. So, next action boy, hindi ka ubos ang sinamo. Tuga-tuga ka man yun, hindi ka magli ka ubos ang sinamo mo. Hindi ka tapos ang imong isugdan. ginsugdan. Doka mo na. Okay? So, next action boy, ay kala, inigaling sa isang term mo. Pero okay mo lang niguro. Hindi lang na. Okay, next. Next, proceed. Hindi lang na kaya, wala ka muna yan. Next action boy, may nabata nga agi. Once nga rin ga-istoryana, to ako mo that's good, pinaglinong, ay, may nagbata nga agi. Nakaawa na. May nabata nga agi. Ay, wala ka nakabate? Wala ka nakabate yan. Oo. Pero para ganing babi maglinong, gusto istoryana, tapos good pinaglinong, ay, may nabata nga agi. Or meron, naglabay, ang ginoo. Mo pa na sila na. So, pero mo gining gisyory, kakabatian ko, action boy, may nabata nga agi. Uy, mo nabatian? Subong nabatian mo na. Congratulations. Nabatian ko na subong. Yes. Hilabda naman tayo mga utod sa LGBT. Doka ano na nila, doka maragana idiom idiomatic expression. Ari pag idyo hipusang baba mo buho lungon, buho silingon bad breath. Kala isang buho lungon. Usma lang buho lungon sa buho patay. Lain ay sakto na kay ang lungon may patay. Yes. Okay. Kala ko rong imo ginawa do lungon. May lang kon may formalin. Pero medyo hindi mayo tanto. So, next action boy, pinabayaan sa kusina.
Siya naman. Sa una. Ha? Sa una, ikaw na. Wag, grabe siya. Ikaw muna. Ay, wala, day. Medyo nagdaho ka na, day, no? Oo, okay, ginabayaan na siya sa kusina. Pinabayaan sa kusina. Pinabayaan sa kusina. Ay, kalai. Alalan to sang kay kalapit siya sa luwag mo. Di pa bayaan siya sa kusina. Kalapit siya sa luwag. Tama na nga, lasa sang kandos. Oo, damo pa, Aksyon Boy, 20 ni kabilog. Daso naman iba. Daso naman Kaya iba wala na. to sang time. Sige, Sa Friday naman Okay. Agree kada gani karon dance. Agree ko si Dennis, gusto yung may beach ay. Good morning dira kay amigo naton Val Yanga, kay kagawad ni Rapulidario. Nim gawad Mila Alit. Good morning. Sino to ginang on air ni Moto? Si Manang Christy Caripolta natan. Good morning dira sa imo sa kay Maninoy mo Michael June season. Kag kay Maninoy Michael June P season, si sa Purok Brotherhood, si Aljun. Dira sa Purok Brotherhood Barangay Suma. Good morning. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Podcast art tayo hupon kita na kita karon niya sa basketball. Game 6 kita. Ang inyo diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon